Sa number 3, mga commercial establishments nga nagagamit sang dalan kag sidewalk bilang reserved parking. Ginapaandaman sang BTAO. Nasampulan na sa Bacolod Traffic Authority Office ang management sang isa ka anay hotel sa corner sa Magsaysay kag Lacson Street nga nagagamit sang sidewalk para parkingan sa mga motorsiklo sa mga empleyado sang isa ka BPO company. Nagdigad ka semana, sang ginpang to sa bitaw ang 31 ka mga motorsiklo kung saan kabahin sa mga naggawad sa motorsiklo ang mismo management sang Anay Hotel. Suno sa kay Bitaw Deputy Chief Jose Antonio Robelio, may salabton ang mga commercial establishments nga nagagamit sang sidewalk kag kilid sang dalan bilang reserved parking area sa ilang mga kliyente kag customers. Ginsugura naman sa Bitaw ang pag-confiscate sa mga signages nga masami nagabalabag sa kilid sang karsada. Nga hindi gidya pwede ka-reserve ang isa ka establishment sang parking spot, especially on a public street. And we have the city ordinance to back that up. May mga signages kami nga ako personally ginkuha ko sa Starbucks nga corner. Ato nga sign was iya ka sang tricycad ginbutang. Ang sa El Fisher actually ginpanghimos pa namon. Just to name a few.